Umaga may adlaw sa inyo tanan. Kamusta naman ang aton mga followers kag ang aton mga viewers? Tani ara lang kamo sa maayo nga kahimtangan. Ninyo ako subong kag tanawa. Upod ko nga akon mga pamilya. Kadto kami sa SM City, Iloilo. Diin upod ko ang akon tatlo ka bata kag isa ka asawa kag isa ka nanay, isa kay nablos. Di yung pagipangamuyo. Sun ko nga vlog duwa na kasawa ang akon dalon. Joke lang. Te sa pagpadayon naton nga vlog, aton anay shout out ang aton mga viewers, ang aton mga followers. Shout out si April May Solano, Lisa Dicen or Dyson, Peña, Florida. Ani shoutout si Rio Basalyo. Dieng gina shoutout nga ang iya nga panulay kuno nga bana. Daman kita kabalo kung sino gid ang iya bana. Nga iya gina shoutout. Shoutout nga wala na daw siya luyag sa iya bana. Comment ka dire kung sino gid ang imo bana para maaton man ni shoutout. Man ni shoutout si Nining Estoque, si Monse, Edsel May Cabrera, Jeric Madira, Senior Royan Mirasol, Janlyn Pagdato, Lia Libanan, idol shoutout. Ay Liza Casiple, Rachel Pastolero. Ito na may shoutout si Joseph Martin. Shoutout idol sa family ko dyan sa Badlan, Pequeño. Badlan Grande, watching from Risio J. Kristen, shoutout. Gaanir Octras, shoutout idol, watching from Riyadh. Ben Salvador, shoutout. Ami Grunden, shoutout. Ben Sigpur, Larry Panagiton, Junior Laurista, shoutout. Mike Castor, Katipunan, shoutout na taga Badlan, Pequeño. Estribo, Gideon Delinio, shoutout. Isi Sunuta, sa ano? Ninyo Sumuelo, shoutout idol from New Lucina. Onika Hell, shoutout. Kaya Kachuila, shoutout always. Boy, shoutout idol. Ken Orieta, Terel Doluso, kag si Ria Latosa. Agkaroon na rin na kami sa KFC. Ni ang target namon niya pang pamahaw. Kaupod ang akon mga pamilya. Magikita ka malipayon kay aton kaupod ang aton pamilya. Kagkaroon ari ako karon sa sulod sang Kidsuna sa SM City. Kung diin gindala ko ang akong bata kag ang akon hinablos. Magi ka malipayon ang akon bata. Enjoy gid siya dire sa sulod. Naghampang-hampang sa sulod kaysa ka oras. Samtang sila nagampang, kita naman mang shoutout duman ang aton mga followers kag mga viewers. Sama lagi kadamo ang nagapa-shoutout. Base balay niya to pag shoutout kag magsunggod naman sila. Doon naman i-shoutout si Eli Foro, ng amigo naton sa Mabex. Dulo si Licial sang Kabagyaw, shoutout mga Lorente family. Shoutout naton si La Villa Renz. Iya gina shoutout ang mga Kabayaw, La Villa family. Romulo Lusada. Iya gina shoutout ang mga taga-barangay Alibunan, Kalinog, family Castor kag Lusada. Karon ipakita ko sa inyo kanami isang view pag dire ka sa sulod sang Kidsuna sa SM City. Inyo makitaan si Dalom ang mga kakahuyan kag mga building ng mga dalagko o mga matagas. Kag siyempre inyo mamakitaan ang parkingan na tama kangalapad. Kag kita naman sa liwat mag-shoutout. Shoutout naton si Nining Estoque. Gina-shoutout ang family ka Estoque. Tuto Katipunan na ang mga Katipunan family sa Kabugao. Makay Amig Chris Gonzales, Jojo Bilarde, Glenn Tatas, shoutout. Gerald Comedia, shoutout. Artile Castillo, shoutout. Kagatan may shoutout si Dondon Lorelia. Iya gina shoutout ang mga Lorelia family sa Barangay Aglibakaw. Iya nga si Silerina Kulado, Barangay Simsiman. Out mga kay Kermams, pa-shoutout sa Barangay Kubay. Kitsi Pinida. Gina-shoutout ang mga taga-Barangay Tabukan. Erenio Suarez, Kel Harden, shoutout. Kay Joper Jumelin Castro Nuevo, shoutout idol. Kila Maramag, shoutout si tatay niya sa Barangay Ulania. Bernaldo Jimenez. Nariel Arcardi, shoutout idol. Ian Bugnot, shoutout. Noblisa, shoutout idol. Chris Noblisa. Katrina Castor, Tupin Castor, shoutout. Ato may shoutout si Marian Ordoyo. Kay sa aton nga brother si Jorin Castromayor, shoutout. Una Doriro, shoutout. Kay Ma'am Rebecca Celeste, shoutout sa imo ma'am. Pisangat Titi Superio, shoutout idol. Kay Idol Don Lorelia, shoutout. RG Serbo, shoutout idol sa Barangay Malagit. Maribic Libuna, shoutout. Reggie Ondrada, shoutout idol. Iyag na shoutout ang mga PGO Construction. Rene Boy Libuna, shoutout idol. Idol Lucio, Jirek Rokina, Engineer Castor. Kag aton mga shoutout si Edilen Castracion Sarmiento nga kung diin intermega subaybay sa aton mga video. Shoutout makay Dominador Asubra, Abing Lira, Jennifer Laurista, kag kay James Gabor. Kag shoutout makay Carlos Ipida. Shoutout makay Flora Biscala, La Villa Renz. Shoutout makay Jen Casalmer, kag kay Abing Lira. Shoutout dira sa Lampaya kay Kilian. Kag ginagreet si Tita Grace Castor sa Barangay Lampaya kag happy birthday. Shoutout makay Dorina Sarmiento siya. Shoutout idol. Kag shoutout makay Tricia Marie Lozada, Jo Castor, Perlin Joy Gentiluzo sa Barangay Simsiman. Siyempre sa aton classmate nga si Trixie Balansag. Kag kay Maritis Casamayor, Evelyn Espra. Out makay Norman Estiva. Kag kay Dexter Kahiben, shoutout. Kate Estorbo, Big Boss Tijano, shoutout. Kagkaroon aray na kami sa Robinson sa Pabia. Kung diin halin kami sa SM City Iloilo, nagdiretso kami dire sa Robinson Pabia. Kaya ang Robinson Pabia mo ni ang bag-o dire nga Robinson.
Kagkaroon ko inyo makitaan damo tawo sa idalom sang Robinson. Kung diin nagahiwat sila sang dog show. Di bastos niya, basi lain naman ang inyong mga utok. Amo na nagahiwat sila sang dog show. Kung diin ang mga ido or ayam, ilagi na parampa-rampa dire. Kag siyempre ang pagkaon wala iban, kundi ang ginapromote sa akon utod nga top bread. Gani sa may mga ido idira o ayam, mag-contact lamang sa akon nga utod kay siya ang mag-distribute sa inyo sang pagkaon sa mga ido nga ang pangalan top bread. Sa gusto magbakal sang top bread, kung may mga ido kamo, mag-contact lamang sa akon kay akon kamo buligan. Kagkaroon nagplano na naman ang bilog nga pamilya nga magkaon dire sa mang inasal. Kay ang mang inasal kumbinse. Pero tan-awon ta karon sa sulod kung makumbinse man kita sang ila mang inasal nga ginatawag. Kagkaroon nag-una ng akon nga asawa kag mga bata. Nagapili na kung ano ang ila baklon. Amon ni tani ang amon baklon. Kaso ang problema hindi na available. Gani nagpili na lang kami sang iban kung ano ang pwede namon nga kaunon. Ako may gusto lang ipabot sa mang inasal. Kung ano ang item nyo nga hindi na available, pwede hindi nyo na pag-display para hindi na pag-orderon sa mga tao para hindi mag-delay. Sa pagtapos namon kaon sa mang inasal, naghapit na lang kami dire. Naghapit na lang kami sa Potato Corner. Kung diin amo nakita ang manamit nga french fries nga may ara pa mga flavor. Kag sa akon mga viewers kag mga followers, madamo gid nga salamat sa inyo pag-like kag pag-shares. Tungod sa inyo ganabong man naton viewers, hindi lang viewers kundi pati ang followers. Gani mayong-ayong adlaw sa inyo tanan. Kag tani ara lang kamo sa mayo nga kahimtangan. Hindi nyo gid pagkalimtan nga ari lang ako nga nagapalangga sa inyo tanan.